Sa number 10, trails ang tubtub sa 7th Fall sa Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary ginapaabot mahuman sa first quarter sang 2026. Sini nga first quarter sang 2026 ginapaabot nga mahuman kag magabukas ang trail sa mga falls sa Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Ginsiling ni Provincial Administrator Fernando Diaz na hindi na mangin madugay pa ang paghulat para sa trail trekking sa mga interesado tubtub sa 7th Falls sang Mambukal. Nakumpleto na sunod sa iyang trail sang humalin sa 6th tubtub pa idalom sa 1st Falls. May mga namutikan nga landslide nga gagmay sa launching area kag ini sa karon ang ginakaayo pagi sa pagbutang sang slope protection. Sini lamang tigayo naman na paidalom sa training ang mga magaguide kaga ini sila ang mga residente mismo sa Barangay Minuyan sa Musya. Ini ang nagaserbe mismo nga papel sa pagpakigbahin sa komunidad sa among nga proyekto. Sunod kay Diaz, sila ang gin-train sa first aid skills, basic life support, kag paano mag-amlig sang palibot, labi na ang flora and fauna sa palibot sang Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary. Magluwas nga sila magatrabaho bilang trail guides, magaserbe man sila nga patrollers para sa palibot sa pag-amlig sini. So ang aton nga trail will have a fee, no, minimum ara naman na sa aton nga ordinance, no. It will be used also to support the community nga madala sa aton nga mag-guide sa aton dito. So ang aton nga pag-hire, no, is really community na participatory sa aton community nga mga taga-dira mismo sa Minuyan. So they will also act as lawin patrollers, look at the state of the condition of surroundings dira sa Mount Canlaon Natural Park, so that kung may ara mga intrusions into the protected area, reports can be given.